Hello guys! Kadamo bala sang ginabatyag mo sa imo kalawasan? Pero may nagapalanakit ang imo nga ulo. Nagasakit ang imo likod. Nagaalay ang imo balikawang. Nagapalamanol ang imo tiil kag kamot. Pero may kanalanggit bala may ginabatyag nga pagpalanakit sa imo mga luta-lutahan. Gusto mo makarelax para mangin matawhay ang imo pamatyagan? Magpamasahe na. Ilabi na gid kon sako ka permi sa trabaho. Tapos kadamo pa sang imo mga ginapaligban, hindi ka makatulog o kon may insomnia, nami gid ipamasahe nimo. Gani pwede ka diri makakadto sa mga blind massage nga malapit sa inyo lugar. Mga blind massage nga handa nga magbulig agud nga madula na ang pagpalanakit sang imo kalawasan. Kag mangin manami gid ang imo pamatyagan. Oh, kay kung magpamassage ka, makarelax ka gid. Labi na gid ko nagaedad na kita, kinahanglan ta na gid magpamasahe. Bisan bata patagani kun kaisa, kun sako ta permi sa aton ng mga activity sa eskwelahan, nagapalanakit man ang aton kalawasan kag indi gina naton mapunggan. Kinahanglan gid naton magpamasahe. Ang massage dako gid ang mabulig sa aton lawas. Ilabi na gid kon sako ka permi sa imo nga mga hilikoton sa panimalay, sa opisina, o bisan sa mga kaumhan. Ano man ang imo trabaho, ano man ang imo nga ginahimo, kinahanglan gid nga makarelax. Kinahanglan mo gid kun kaisa nga magpamasahe man.